Mga ka-K5 lalaki nga ginareklamo tungkol sa ginaligar, nagapanaya sang pusil kag nagapabukol. Arestado sa ginpatigan nga drug bypass operation lalaki, subject man sa search warrant sa distrito sang Molo. Yaring detalye sa aton nga palita. Arestado ang isa ka gwardiya nga si alias Kios, 43 anyos, sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Zone 3, Barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City, kagabi. Kung sa din ang arestado, subject man sa search warrant. Suno kay Police Captain Ryan Christ Inot ng OIC sa Police Station 4 na baklan sa isa ka plastic sa sa ginapatian sa buong subject. Kung sa din, na-recover ang bypass item nga nagabalor sa 6,800 pesos kag nagabugat sa isa ka gramo. Pahayag naman ni Kios, wala siya nagabarigya sa illegal nga droga lakip ng paggamit. Sa ginimplementar naman nga search warrant, na-recover siya nga balay ang isa ka 12-gauge homemade shotgun na may live ammunition kag lima ka mga balas ang .45 caliber pistol. Pahayag pa ni Inot, ginareklamo sa pumuluyo ang subject tungod kung hubog, ginaligar nagapangtaya sa nga pusil. Maya naman sa reklamo nga nagapahayag, nagapinabukoy sa nga pusil rason kagin papanaugan sang korte sang search warrant. Samtang lubos naman niya ginapanginiwala sang subject ang tanan nga mga alegasyon batok sa iya. Nagtangabay bus ang dakpanta ang atong subject man sa search warrant si Jumari nga isa ka security guard kag ari si Jumari dugay na ni natong gimonitor nga gahaboy man no sang ginapatihan nga illegal nga droga nga reklamo batok sa iya gani attitude nga pag nakainom siya gapanay-anaya. Kag sa karon mga ka-K5 yara na sa kustodiya sa nga kapulisan kag natanan ang pasakaan sa nagakaigo nga kaso. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.